Hoy, ang kamot mo. Kakalam. Mapaladyang house na lang pala kita. Kabud may magposisyon dari sa sulod sang himo auto eh. Okay. Pag gusto ka, kung dari ang gusto mo, ang importante, wala sang kulang ang ibayad mo. Ba? May posas ka nga dala? Anuhon mo na? Kimpusasan mo ang duho ka kamot? Nahibalaan ko na ina. Hindi ka makontento sa sex kung hindi mo inipagbuhaton. Okay. Pag gusto ka na nung buhaton mo sa akon. Ay! Kilulus mo nga akong pantihos kagansimutan. Ihig. Hoy! Hindi na mabaho, no? Naka-panty shield ako, no? Hindi. Burambod na siniyog ko. Ako niya pantihos. Hindi. Hindi ako pagkuga. Hindi ako makagit. Hindi. Kamusta kamo mga palangganamon ng mga tagpalamati? Isa naman kakaso kriminal nga abon ipabati sa inyo kabay. Makahata seleksyon kag pagturunuan sa iyo tanan diri sa atong palapunan. Central Precinct kag aton initiguluhan. Serial Killer! Dito kita sa bahin nga to, Nonoy. Madamo sang Madrid, ikakaw nga kahoy dito, agad nga hibuon nga uling. Oh, Nay. Nay, nakapanimaho ka? Patay siguro nga sapat nagahalin ang baho nga inaay. Gani? Ba? Nay, tanawa sa unahan, oh. May naghahapaon nga tawo. Hindi. Ato! Mo Diyos ko! Patay nga babae, ina, ay nagahublas! Nonoy, dali ka! Nay! Mabalik kita sa baryo! Paibalo na ton si Kapitan nga may nakita kita nga patay! Oh, Nay! Anong investigasyon sang Soko? Pareho sang nakaligad ng mga biktima, sir. Ginpatay siya paagi sa pagkuga gamit ang iyang mismo kaugalingon nga pantyhose. May lagob siya sa magtimbang niya nga pulso kag nagahapaon sa duta nga nagadupa. Siya si Ana Roldan, sir. Isa man ka prostitute. Isa lang ayhan ang may kahimuan sini partner. Wala na sang iban pa. Kahimuan inisang isa ka serial killer. Breaking news, 5 ka mga prostitute ang nasapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod lang sang 8 ka bulan. Tanan sila ang ginpatay pagi sa pagkuga gamit ang kaugalingon nila nga pantyhose. Ang mga biktima amo Sanday Luisa Prado, Beth Aragon, Joy Pastrana, Lea Solis, kag sining karon lang amo si Ana Roldan. Nagapati ang aton mga kapulisan nga isa lang katawo ang may kaymuan sang sining nga krimen. Sa karon wala pa sang lead ang aton nga mga otoridad sa identity sang amo nga kriminal. Lieutenant Maido, Chief Homicide Investigator speaking. Lieutenant Maido, Hmm. si retired Sargento Minguez ini. Nabasahan kong balita sa newspaper na tungod sa pila ka mga prostitute nga ginpamatay. 15 anyos nang nakaligad. May ginaimbestigaran ako nga kaso sadto na tungod sa isa ka babae nga nasapuan nga patay na. Ginpatay siya paagi sa pagkuga gamit ang kaugalingon niya mismo nga pantyhose kag gintapok sa kagulangan. Nadakpan bala ang nagbuhat sadto? Nadakpan siya kag napriso, pero sining karon lang nabalitaan ko nga ginhatagan siya sa nga parol. Sino ang ex-convict ngayon, sir? Si Jericho Ligaspi. Madamo yung salamat sa informasyon nga ginhatag mo, sir. Si Jericho Ligaspe ang nabilang ko sa sulod sang 15 ka tuig sa kaso nga pagpatay sang isa ka hoben nga babae, sir. Sang ara siya sa sulod sang prisuhan angin, isa siya ka famous writer. Posible ayhan nga ang sikat nga writer nga ini amo ang kriminal? Ano ang natukiban mo sa iya pagkatao? Masalimot ang iya kabuhi, sir. Anak siya sang isa ka prostitute. Wala niya makilalang matuod niyang amay. Ginbayaan siya sa iloy niya. Ginmaltrato kag ginabusuhan siya sang nag-adapt sa iya.
Sa edad nga 25 anyos, ginpamatbatan siya nga mabilanggo tubtob nagakabuhi sa krimen nga iya nabuhat, sir.